Samtalang ginlotang ang 27 anyos ngayon nga si alias Joseph samtang nag-spray sang tanom nga mga pinya. Alas 8:34 sa nga Pebrero 27 sang natabo ang krimen sa Barangay Nueva Union, Pasay City. Base sa investigasyon ng Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, ang hepe sa Pasay City Police Station, genpayag sini nga kalibre 22 kapasirang gentero sa suspect nga si alias Phil 40 anyos kaglon sa residente sang nasambit ka barangay. Sunod pa kay Clarete, maigo sa nawala nga likod ang biktima, girayon nga nakapalagyo ang suspect tob-tob na corner ini sa balay kag mayara pa sang negosasyon. Sa nakabati sang uwang sang ambulansya ang suspect, nagdalagan ini pero sa ulihi natigayon gid ini nga na aresto. Ang ato nga victim while nag-attend siya sa iyang pineapple plantation nga nag-spray. Kag ining suspect nato nag-arrive without any reason. Amotogin na tiro niya lang ang ining biktima nga ano ganin siya, naigo ganin sa iyang daw left back sa portion sa iyang lawas. Na-recover ban sang pulis ang pusil nga kargado sang siyam ka mga bala. Dugang pa ni Clarete, yara naman sa estable nga kondisyon ang biktima diri sa hospital sa Iloilo City. Mga ka-K5, desidido nga magpasaka si kaso ang biktima matapos sila nga gintiro kag ang suspect nagapangatuban sa karon sing attempted homicide sa nakahunong sa Pasay City Police Station. Kagako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.